mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 9 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome din sa pangalaga di sang Bombohanay Big Time adlaw sang Miyerkules sa 3 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Labing unang adlaw sang Miyerkules sa ka-11 ng bulan sa mga year 2021. 52 sa Dias ang nabilin antes sang adlaw sang Paskwa. Natami ang mga taga-palamati diri sa may syudad sang Bacolod, Province of Negros Occidental sa bilog Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sa rin kaman nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombohanay Big Time. Sa mga aga mangin kaupon niya lagad si Bombo Erlin Bayonita. Sa Nueva Media ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa labas ng pungsod sa Bungman, mga balita sa batag sa ginambang kag balita sa artista. Aron na sa mga balita sa Bungman, mga tuwi ko ang mangin sentro sa katan nga talakayan subong nga aga sa mga balita international. Mga world leaders kadungan na sa COP26 summit dito sa may Glasgow, Scotland ang nagkasugot banwa nga sila ang magpatuman sa mga programa kag mga tikang agad nga maproteksyonan ang aton nga mga kagulangan. Kamautatan na ang ining deforestation may radar sang 19 billion dollars nga public and private funds nga iga-invest para nga maproteksyonan kag sabong man ma-restore ang mga kagulangan. Si Pope Francis ang nagpanawagan na diri kag nagpanugyan sa mga world leaders nga ipakita ang political will kag hindi pag-defer ang ining tikang angot sa climate change. Na inibanwa sa United Nations sa Climate Change Conference dito sa may Scotland. Sa mga balita nasyonal, ang aton Commission on Elections sa nagpanindugan na banwa nga wala man sa conflict of interest diri sa pagasulod nila sa kontrata. Kaupod ang ining F2 Logistics ang kompanya nga ginapanagyan sa isa sa mga naghatag sa dakong campaign fund kay President Rodrigo Duterte sa nagpadalagan ng presidente sa tuig 2016. Maya pila dari ka mga grupo nga nagaduso nga dapat i-cancel ang ining kontrata sa Commission on Elections. Pagka-deliver na niya sa mga kagamitan nga aton na sinikinangladon para sa eleksyon sa Mayo 9. Pinaman na ka mga human rights group ang naghingyo dari sa Mayo Commission on Elections nga kanselahon ang ining certificate of candidacy ni Anaya Senador Bongbong Marcos. Nagka-file sa COC sa pagka-presidente. In fact, may pila diri ka mga watchdog banwa nga nagarekomendar sa ining public shaming para sa mga kandidato nga nagapangampanya na before pa man ang campaign period. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ayon ni kaya nagadinamo na ang mga shipment sang bakuna nga mabaton sang Pilipinas. Kahapon ang adlaw na kabaton ni kita sang 2.7 milyones ka doses sang Sputnik 5 COVID vaccine. Naman ang gina-develop sang Gamalaya Research Institute sang Russia. Sa iba na pang mga balita sa mga balita lokal, balita dari sa ato na sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, mga resource persons mga nakaupod naton sa mga aga dari sa ato na sini nga pala tuntunan. Ato
na sining United Nations sa Climate Change Conference dito sa may Glasgow, Scotland. Ang pila sini ka mga eksperto kaga syempre mga biologist ang nagapati nga mo nagabani nga tion para nga hindi pag ibaliwala sa mga kapungsuran sa bilog na kalibutan ang climate change. Epekto sa global warming kaya wala man sa liwan nga magaprotekta sa aton sining Mother Earth kundi kita man na mismo nga nagapuyo diri kaya pila diri ka mga ginapahayag sa tinalikdan man nga mga tinuig nga pila ka dekada o kuna 3 ka dekada ang makaligad maya pila ka mga areas diri nga ginaistaran sa malapit 7 million ka mga Pilipino nga mayara sa risgo sa paggasing kabala yara sa idalom sa tubig ini nga nasambit ang mga lugar sarata ni karon na dugang banwa and syempre diri ang pagapati sa pila man ka mga biologist sining ginakasugdan sa United Nations Climate Change Conference nga dapat untaton na ang ining deforestation by year 2030. Dato na diri sa to sa nga pagpangalagad si Professor Rex Sadawa, ang professor sa Division of Biological Sciences sa University of the Philippines sa Visayas Miagao Campus. Sa iba na pang mga balita lokal, ay 750 ka mga local farmers dira sa may syudad sa Silay nag-denounce o nag-withdraw na sa ila sa nga suporta sa National Federation of Sugarcane Workers. Pila man karon na diri kapahayag ang aton na Philippine Army sakay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Kinakaroon na sa report ni Bomboliani Zila Menardo. Siyempre sa aton nga COVID-19 vaccine literacy subong nga nagsugod na ang pediatric vaccination o kanang pagbabakuna kontra coronavirus sa mga kabataan nga nagkaedad 12 to 17. Kaya pila diri ka mga tips sa ginapagwaang Department of Health para sa mga ginikanan. Sunod na nato na karon na diri sa aton nga COVID-19 vaccine literacy segment. Siyempre, bantay naman kamo kaya may pagalawagon na naman na kita nga another nga taga-daog. Dahil sa ito na sining daily draw sang 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio 1 Star FM. Araw-araw, balde-baldeng pa premyo na may cash pa. Nagkabato na sang 1,150 pesos nga balor sang premyo, 500 pesos nga cash, and then ang ining grocery goods nga nagbalor 650 pesos. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombo Hanay Big Time. Sa minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference Update. Sige, ginasundan din nato na banwa ang COP26 o kung ang pagsinapol sa mga kapungsuran sa bilog na kalibutan para istoryahan na diri ang problema o kung ang ining concern sa may climate change. Hindi na nato na sila maintindihan na bala ang lakata sa panahon and may mga promesa diri kaginabuyan ang mga world leaders kadungan na sang pagsinapol dito sa may Glasgow, Scotland. So para isa kagatos sa mga kapungsuran na banwa ang nagpromesa nga dapat i-reverse na ang forest loss kag land degradation by the end of the year 2020. Nagpromesa man na diri sang 19 billion na US dollars sa public kag private funds to invest in protecting kag pag-restore sang aton nga mga kagulangan. Kaya gid sang liwan nga mag-aanto so sini kundi ang future generation na banwa o kung ang aton nga mga kaapuhan o kung ang kabataan sa aton nga mga kaapuhan sa mga kaapuhan pagid naton. Sa joint statement tagin pagwa diri sang COP26 climate talk sa may Glasgow, Scotland. Suportahan sa mga leaders sang mga pungsod kalakip na ang Brazil, Russia, Indonesia,
ang Democratic Republic of the Congo nga nag-account diri sang 85% sang mga kagulangan sa bilog nga kalibutan. Sa ilan siniyang leaders sa Declaration on Forest and Land Use, ini ang nag-cover sang forest Banwa totaling more than 33 million square kilometers o kan 13 million square miles. Suno diri sa pagwa man nga data halin sa may Prime Minister's Office sang Britanya on behalf of the leaders. Kaningin sa mga panawagan ni UN Secretary General Antonio Guterres kalakipan na Banwa ang Prime Minister sang United Kingdom nga kung hindi kita mag-akto, hindi kita maghimo sa nagakaigo nga tikang subong pa lang mangin ulihin na ang tanan. So ayang imo kita diri sang aton naman papel para maproteksyonan ang aton siniya nga environment Banwa kagad subong man ang aton nga Mother Earth. Yara sa piya kalinya ang professor nagikan sa Division of Biological Sciences sa University of the Philippines Visayas, Dr. Rex Sadaba. Live ka to sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erdin mayong aga. May aga, no? Medyo hindi clear ang inusulod sa akon. Okay, sige. Lugo gani Bombo Kimi. Hello, Doc. Okay, sige. Basta mapangayan mo siya another network. Para may istorya naton. Hello, Doc. Clear Okay na ko na, da, okay sir. na. Clear na ka. Okay. Okay. Kadungan na sir, sining climate change conference dito sa Maya, Scotland. Anong paglantaw ni Mudri? Ininagya ba ng time? Or basi maulihin na kita kung mapabuyan-buyan pa diri mga world leaders, mga kapungsuran sa bilog ka kalibutan to talk kag dapat seryosohon ang concern nato ng climate change. Hello? Mhm. Okay. Ano to? Aha. Then early, then declare. Ano tong pumangkot? Okay na ko da subong sir. Okay, sige. Ligo gani Bombo Kimi basi sa network ka naton na bala. Para makaistorya kita diri dugang kay Professor Resurrection na sa Daba, isa sa mga biology professor sa may University of the Philippines Visayas. Sige. Parang diri na lang tabi. Parang yung sabi sa lakatas sa panahon na bala problema sa signal. Parang may istorya natin na Banwa ining importansya sa pag-istoryanay sa mga kapungsuran. In fact, grabe man na ganit rin ang pagpurugi ot pagparugiot man ni US President Joe Biden na way ginagatambo nga diri ang Russia sining pagsinapol dito sa may Scotland o kano sa may Glasgow, Scotland. In fact, si Pope Francis nagpanawagan sa mga kapungsuran, now is the time to act urgently, courageously, and responsibly kaga hindi pag ipaisol-isol bala o kon defer ang action tekang para sa may climate change Banwa because amon ni ang tion na ang urgency sang effort to protect the environment amon ni ang ginastress sang aton Santo Papa sang pinakamataas nga opisyal sang simbahang Katoliko sa ginapahayag diri sang aton Pope Francis. Now is the time to act urgently, courageously, and responsibly, not least to prepare a future in which our human family will be in a position to care for itself and for the natural environment. Balikan natin si Professor Rex Sadaba. Hello, Doc. Good morning. Hello, sir.
Okay. Kay amo ni ang isa sa mga ginpadala ang mensahe silingan niya ginahingyo ko man lang diri ang pag-galvanize ang mga effort to protect the environment pagkatapos nga siya ang nagapungko bilang aton na Santa Baba sa tuig 2013 nagpagwa actually sang mensahe antay sa paman ang ining United Nations sa Climate Change Conference dito sa may Paris nga na negosyaran ang ining Paris Agreement gina-encourage ang mga gobyerno to achieve the goals of the Paris Agreement and then ang United Nations Framework Convention on Climate Change. Mensahe nga napetsahan na Oktubre 29 na address sa kay Alok Sharma, ang presidente sang COP26. Nagapahayag diri si Pope Francis nga nagalaom siya nga makatambong diri sa may pagsinapol halin Oktubre 31 asa Nobyembre 15 pero tindigid posible. Kaya dito nakasipota si Pope Francis apisar pati mga dugaya pa man ni kayo subong November 3 pa lang November 12 panikutob ang ining Glasgow Conference. Sige, balikan naton si Professor Resurrection sa Daba. Hello sir, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Upad mo si Bombo Erlin mayong aga. May agaman Bomberlin sa ato mga tagpalamati sa Bomba Radio. Kadungan na sining Climate Change Conference dito sa may Scotland. High time na gimanini Doc or basi maulihi kita kung pabuyan-buyanan sa mga world leaders sa inipaghatagid naton sa maid-id nga atensyon regarding climate change. Professor. Yeah, on sining aton nga COP26 no. Amon sang conference of parties nga ginahiwat subong sa Glasgow from October 31 up to November 12. So ang para siguro lang tanan makaintindihan ano ning parties nga ni ang COP stands for the Conference of Parties. Kaya sino ni mga parties? Ang parties nga ini amo ni mga nagpirma or the signatories ng United Nations Framework Convention on Climate Change or the UNFCCC. Amo ni sang treaty nga ginagrihan sang 1994 nga kung sa diin may ara ka 197 parties. Ang parties nga ni ginabugusan sang 196 nga countries upod sang EU, no? So sa tumong tuig ang UK ang host bali together with Italy. That is why it is the 26th meeting of the parties. And that is why it is called the COP26. So, dapat tanan nga mga countries so diri sir, no? Matambong gid. Oo, kay hindi man tanan bali actually nagpirma sa tong treaty nga to, no? Okay. So, subong bali na amo na siya. Okay. So, ano malaga kalatabo subong sa COP? Now sa COP26 bali, may ara na duwa sila ka zone dira. Ay ginatawag nga blue zone, kag may ara sang green nga zone. So ang kunara ka sa blue zone, bali ikaw nga naga-attend, naka-register ikaw sa UN nga ang imo nga obra, no? Part ka sa delegation sa country nimo nga nagabulig parte pag-obra sa climate change mitigation, etc. etc. Tapos ara man ng iban nga mga NGOs, o may media ka mga non-profit as observer organization. Now, sa Sininga Blue Zone bali, ang mga delegado sa mga nakalain nga country nag-meeting dira gahambal sa may mga formal nga negotiation kag informal nga mga konsultasyon. So may mga meetings bali para nga ang kada isa ka membro maghahatag sa iya posisyon para na ma-achieve ang mga agreement o kung may mga deadlock na dapat inegosyar, no? Sa isa naman nga parte, ang green zone naman nga iniya open sa general public. So may mga events dira, may workshops, may mga art exhibitions pagani, no? Installations kang mga presentations, demonstrations sa mga new technology, and even musical performances nga everyone can attend. Okay? Okay. Now, so ang ining COP nga ni actually is is already a regular nga supposedly every 5 years ni siya, no? Ang last naton baling
sa 2015 patubali ang COP 25 no. No, actually inaangot man ini sa tanan bali sa ginaobra sang IPCC nga like for example nga nagpagwa sila sang San Otto sang ilang fifth assessment nga kung sa diin ginahambal bali nga ang global temperature magasaka most likely by 0.3 degrees Celsius to 4.8 degrees Celsius by the end of the century. Depende na on how much ang government mag-control sa carbon emission. No? Okay. Now, because of that, they also saying na ang sea levels are expected to rise an additional of 26 to 82 centimeters by 2100. All right? So, although may mga variation man, because of local conditions, but generally, amo nang ilagi na predict na matabo. No? Okay. Okay, sige. Next question mo? Aha. So, diri, sir, amo ni gali sir nga pilagid siya kaadlaw because kadamo isang mga dapat diri nga istoryahan. So, atong kahapon and the first day nga yara sanday US President Joe Biden and iban pang mga world leaders maybe on the mga succeeding nga mga days sir no. Ara man sila gyapon diri. So, usually sa first days na bali, aral ang mga plenary speeches bali sa mga world leaders and showing their commitments, no? Ang ilang commitments, reduction bali, kay kung kag mga plano nila bali sa kada pungsod, no? So, usually mga big leaders, ang mga leaders sa mga dalagko ng mga countries bali. Now, so gusto ko lang i-share naman nga ang may ara dito sa Paris Agreement nga ginagrihan sang COP21 sang 2015 nga dito nakita bali ang paghugpong sa tanan nga mga pungsod halos kadamuan nga magatag sila sang is a legally binding commitment to reduce emission. Now, in that meeting, no, the Paris Agreement, it was what they call nga top-down bali nga approach. In that every country, big or small man siya, nagpirma sila bali na mag-reduce or mag-cut ang ilang emissions para ma-limit ang global warming na para mag-below sa 2 degrees bali. Kaya ang range bali kagina nga ginambal sa mga scientists is around 0.38 to 4.04 degrees Celsius. No? So ang ilan na lang subong bali nga dapat at i-achieve bali na mag-below sa 2, kag ideally mapeg lang ang pagtaas ng aton nga temperature na 1.5 degrees above the pre-industrial level. Remember, ang nagsugod bali ang pagtaas ng temperature naton pagsugod gid sa industrial revolution that happened sometime in 1750. Okay. So now it was also a bottom up and other area where ang mga pungsod nagdeklara man sa ilang NDCs or nationally determined contribution. So it was actually an ambitious goal on adaptation and on finance and recognizing that many people are already experiencing climate change impact. That support, of course, the financial, technical, and capacity building are really needed now. Okay? Now, nga ang i-limit ang temperature rise to 1.5 degrees. Nga importante ni siya para maintindihan naton, no? Nga kung magsaka ang aton nga temperature by 2 degrees of global warming, there would be widespread kag severe nga impact sa mga tao kag nature. And of course, because of this, a third of the population sa kalibutan will now be regularly exposed sa severe heat, no? Mataas nga magdulot ini sang problema sa aton ikayong lawas kag may mga more health heat-related deaths bali. Okay. Now, in addition, no, halos na nga warm water coral reefs naton madula sa maguba, no? And then magsige-sige pa ni bali kung magkalabot kita sa sobra sa 1.5 degrees. Now, kat 1.5 lang kay do amo ni sabi dilo in a way quote unquote manageable, no? Ang impact siya actually would be serious mangyapon pero less severe siya. Now, there would be lower risk for food and water shortages, lower risk man sang economic growth and maybe fewer species na maging extinct. Pero ang threats to human health from air pollution, disease,
malnutrition and exposure to the extreme heat will also be lower. That is why a fraction lang of a degree, gamay lang of warming will matter. And that is why the COP20 the COP now is dedicated to keep the prospect of holding the temperature rise at 1.5 degrees only. Okay? Sa subong ni sir nga kainiton, kung isa do nga alas 9 pa lang nga bala, susperte na nga tagiti sa nga init, sign na ini siya. Or naglapaw na kita sir sa 1.5 degrees? Wala pa man bali, no? Kay amo pa lang na sa nagapasaka pa lang bali, no? Okay. So amo na gani nga dapat kumbaga lapit na lang gid bali nga malabot ina bali, no? In fact ang kulbaan gani nga mas makalabot sa 2 degrees nga saka. So subong bali gina kumbaga do may emergency na gid bali ang kalibutan subong nga papanubo gid bali ang temperatura nga hindi makalabot sa mo nga level sang temperature rise. So that is why may apat ka bagay nga gusto i-achieve ining COP26. Isa sinibali nga dapat kuno ma-secure ang global net zero by mid-century para ma-keep within 1.5 degrees within reach. Now, that is why ang mga pungsod are now being asked to come forward with an ambitious 2030 emission reduction targets ang ilang NDC. No, that would be aligned with reaching the net zero by the middle of the century. And ang mga ang ilang ginahambal subong bali nga para mapadasig, no, ang kag mapunggan kag hindi magsaka pa sa dira. Sorry. May mga recommendation sila. For example, one, may phase out ang coal, all right? Because nga may ara kita problema sa global warming because of anthropogenic activities or ubra sang tao because of the high reliance on non-renewable nga mga energy sources, particularly ang fossil fuel. And coal is an example of that, no? That is why gusto nila nga i-phase out ang coal. Second, i-encourage silang investments in renewables sa Pilipinas. May ara makita sa Renewable Energy nga Act. No? So explore natin further. Windmill, aman ng air, wind power, geothermal, solar, okay? So ma-invest dapat, no, instead of doing mining, of coal mining, and opening up or areas, kasi siyempre kung magmina ka, yung may clearing ka sa ground, siyempre ginremove mo ang tree sa bali. O tapos ang gamito mong coal, sunugol mo. So nag-release ikaw sang greenhouse gas. And among the many greenhouse gases, carbon dioxide ang pinakamalako bali. No? Tapos among that's why, ang balaman sila nga i-curtail ang deforestation. I-stop ang deforestation. And ang isa bali, to speed up the switch to electric vehicles. Okay? Now, that is why ang kalibutan subong really needs to, i-reduce by half gid ang iyang greenhouse gas emission over the next decade para malabot ang net zero carbon emission by the middle of the century. Kung gusto naton nga malimit ang global temperature rise to 1.5 degrees. Okay. Diri sir sa Pilipinas ang applicable diri sa aton. Syempre tanan na gid ini may yara kita Renewable Energy Act but sa gyapon fossil fuel gyapon ang aton nga kalabanan nga mga planta. Yeah, so kita lang tawang aton tanan nga mga power plants. Most of them, in fact all of them are coal-powered bali, no? Bisan gambal pa na sila bali nga, clean air, nga sila nila malimpyo daw. There is no such thing actually nga limpyo. Limpyo lang kay kung gi-remove ang scrubbers, wala sang particulate. Pero wala na yan nag-reduce ang carbon dioxide emission and together with all the other gases bali. Hindi mo man colorless man na yung CO2 bali mo. So, man lang nagagapon ka release.
So that's why nga sige-sige, okay? Mm. Like example gani sa UK gani target nila no sa United Kingdom hindi na sila magbaligya sa mga gasoline or diesel cars by 2030. Aha. So they are really moving towards bali nga zero emissions bali Mhm. ng carbon sa ilang that's why gagawin na sila into electric cars nga even solar powered cars already. Mm. Or even mga barko, I mean mga yate, may mga designs nga magaguluwa subong nga solar powered na bali to make it really more environment friendly para ma-achieve ang zero emission. Diri sir sa may deforestation, pag reforest naman, dako gid dinhi no nga challenge, not just diri sa aton sa Pilipinas but sa kalabanan man ang parte sang pungsang kalibutan. In fact ang Indonesia ang kalabanan gid dira sa Indonesia, mga isa gani makalabot pa diri ang haze nila sir. Oo, okay. Wala aton lang tawon bali ang Pilipinas medyo nag-improve na yang aton nga reforestation no. Nakita niya natin ang problema lang ugaling kay sa kabilugan gamay lang, although gamay ang aton nga contribution sa global sa carbon sa greenhouse gas emission bali. Pero ang masubo kitaya bali ang nagaantos ang epekto sang pag-ubra release sang iban nga mga dalago nga pungsod. No? So kitaya bali ang nagasalo. Sila to pinagusto lang sila. Kitaya ang nagasalo diri bali. Pero however, it doesn't mean also nga hindi man kitaya paninguha bali nga mga makakontribute kay siyempre may ara magyapon kita makuha nga bulig sa aton kun aton na amligan man ya ang aton nga natural resources no, our nature bali. Okay? Sir. That is why one of the things nga gusto man ma-achieve bali sang COP26 amo ni nga adapt to protect communities and natural habitats, all right? Okay. So we have to reduce the emissions para mapunggan ang mga devastating effect. So dapat ang mga countries mga hugpong para nga ang mga pungsod nga ini no maprotektahan nila kag i-restore ang ilang mga ecosystems, mag-build sa mga defenses, natural defenses bali. It could be a combination of green and gray engineering, magbutang sa mga warning systems, early warning systems in place and make the infrastructure and agriculture more resilient no to avoid loss of homes, livelihoods and lives sa nabalid nila. Paano ina sa bali ma-achieve pagidira? Ang isa pag gusto matabos sa COP26 is to mobilize finance. Now, para ma-achieve atong 1 and 2 nga goals bali, ang mga developed countries isang una nagpromisa ni sila bali nga mag-raise at least $100 billion in climate finance per year. All right? Diri gasulod ang international financial institution nga mag-release sining kwarta no nga magabulig sa public and private sector finance nga requirements nila to secure the global net zero emission. Okay. Sir, diri sa aton may kita sang national greening program. So somehow maayo na ang dalagan na sini and until 2030 pa rin siya sir ang NGP. Yes. Ang timing na sa bali so dapat bira-birahan baligid no. Pag-reforest bali. Ang bisan gani ang mga open spaces bala no. Amo na bali kay encourage kita bali mga open nga mga space nga gawawang malang wala man na gani dira. Abang habuyan na sa sang liso ka magtulubo na sa kakahoy. Kay magabulig na sila bali sang carbon sequestration bali no. Kay kabulig na sa kay of course may ara man effect sa microclimatic condition nga maga-improve ang aton nga palibot bali. Okay. So, Sir, sige sir. Ang ikaapat bali nga gusto ma-achieve sa COP26 amo ni nga really everybody must work together to deliver, all right? So dapat ma-finalize na nila to ang Paris rule book nila bala to mo tong rules para ma-implement ang Paris Agreement.
dapat ma-accelerate kid ang mga collaboration between governments, businesses, and civil society. Kay hindi pwede nga ang mga negosyante wala sila labot kay sila gid ang dako man nga apektuhan kung maguba lang aton nga papalibot, and of course with the increasing global temperature, businesses might be out of business also. Aha. And businesses, sir, contribute naman na diri sa global warming. Yes. Aha. Sir, ang mga area, sir, because ng global warming or the climate change, kanamon diri sang mga ginakangawaan naton nga matabo. In fact, batyagan na ganin naton ang mga signs, mga palatandaan na sinibala. Gusto din naton maintindihan bala ang kalibutan. May mga areas sa diri nga ginapahayag sang 2019 nga possibly they will be inundated because of the continuing rise in the sea level 30 years from now, including na diri ang kalakip diri sa aton sa may Western Visayas. We have the city of Iloilo. Ano ang mahambal mo dira, Doc? Ang sa ilang mga actually almost every year no nagapagawa sila sa ilang mga projections of sea level rise and kung ano na yung mga areas ng apektado. So nakita natin sa ilang mga projections nga ang Iloilo City, Bacolod City, Cebu City, even Manila will be inundated by seawater. Alright? Actually, wala ni sila gabal nga nag-sink na sila, no? Pero actually, they are not really sinking, but rather they are inundated by rising sea level. And they will be flooded at high tide, making them inhospitable sa aton. Amo na gani tawag sila balik ko sa nga nuisance flooding nga sa ibang nga lugar ang gatagi ti wala man ulan no wala man bagyo nga gabaha sila. Amo na mga example kay tungod sang epekto sang sea level rise kay nagasaka ang tubig siyempre kung magtaob nagakalabot sa ila bali no? So amo na ang mga ginatawag nga nuisance flooding, and it's already a sign of sea level rise, especially kung ang isa ka lugar low-lying area like Iloilo City or even Bacolod City. Pwede man kami diri, sir, no? Sa Bacolod? Oo, pwede gid. Dadalaga kamo das projection balik. Damo kita nga mga dalago ang mga syudad bali. Pero siguro no maintindihan naton ini bali ang nga ami ara kita sa ginatawag nga sea level rise also no. Yes, sir. If you allow me, no, let's go back to some of the basics. Kay ang aton problema subong because of the excessive bala nga mga greenhouse gas emission. Ano na yung mga greenhouse gases? Amo ni ang carbon dioxide, methane, no, nitrous oxide kag other gases. So ini sila bali nag-accumulate sa palibot sa Earth. Nag-produce sila sang daw insulation bala na para man mag-init ang kalibutan na may natural na sa bali, no? Now, ang problema lang galing kay ang kakatabo subong, we have what we call human-induced greenhouse effect because of excessive emission of the greenhouse gases, in particular carbon dioxide, no? Of course, methane mas makahalalit paman gani na siya, no? Kag ang nitrous oxide bali. So ang problema kay nagdamo na rin sa bali, nagsobra naman bali ang iyang insulator nga nagpainit, hindi na magsulod ang init sang adlaw sa Earth, hindi na ma-radiate back, nagatipon lang. That is why natawag na sa greenhouse effect, no? So because of that greenhouse effect bali na human enhanced greenhouse effect, amo ni sa nagadulot sang global warming. So because kay nagtaas ang temperatura, epekto resulta sa ginatawag naton subong nga climate change or ang abnormal nga pagbago sang aton nga panahon. So ang pagtaas ang temperatura o sang temperature isa gini sa kapatimaan nga nagabag-on ang klima naton. Kung ma-notice nimo, ang init subong, grabe na kung mag-summer, grabe ginainit. Tapos extreme sa bali, no? Yes. So kung magtag-ululan man niya, because sa sobrang nga init, no, grabe man ang evaporation sa tubig, no? So, kasi ma-evaporate sa bali sa babaw,
ini magadulot man sa pataas nga kag magsige-sige nga pag-ulan bali. Amo na ang aton subong na experience no? Aha. So makita naton bali nga because of this climate change, ari na sa hindi mo na sa ma-deny, no? Nagasaka ng sea level, sige na ang mga tidal flooding, grabe ng super typhoons, more heavy ang rains. Tapos kung may sa ibang nga countries prolong ang ilang nga drought bali, no? And ang Philippines ganyan is one of the most vulnerable countries nga really is affected by climate change, no? So ang kang nga mamangko because ka nag-init ng kalibutan bali kang nga mag sea level rise. Ang rason sini because ang mga water ang diin maghalin ini ang nga magsaka ang tubig. Ini gahalin ini sa bali sang melting sa mga ice sheets kag glaciers sa northern hemisphere, no? Kay ang gina-report na bali nga katunaw na to mga glaciers, di ba la? Di ang tubig ngayon din sa makanto kunti makanto sa dagat, tiyan mo na nga madugang na sa bali sang pagsaka. Plus, because nag-init ang dagat, kaya ang water, kung gainit, nag-expand. Alright? So, the expansion of seawater as it warms. Alright? So, really, nga nakita ini bali ang first nga graph nga nagapakita sa change ng sea level, nakita halin sang 1993 nga napakita sa mga satellites bali. So, actually, kung natin natawan ng history, nagsaka na ang aton nga sea level by 8 to 9 inches since 1880. Okay. Now, so in 2020, na-record nila, bali, pinakamataas, 3.6 inches above the 1993. Alright? So, actually, it's accelerating. Nag-double na sa bali from 0.06 inches per year to already 0.14 inch per year from 2006 to 2015. So, many locations, no, high tide flooding. Amo na emphasize ko lang, high tide flooding. So meaning masulod ng tubig during high tide. It is now 300% to more than 900% more frequent kumpara mo sa nagligad nga 50 years ago. That is why bisan pang kalibutan will follow a low greenhouse gas pathway. Ang global sea level will most likely result to at least 12 inches or around 0.3 meters nga rise above the 2,000 nga level by 2100. And then if we follow kung worst pagid nga case scenario nga grabe ang emission gyapon, magasaka ang sea level by as much as 8.2 feet. That is already 2.5 meters. Mas mataas kumpara sa 2,000 level by 2,100. That's it. So, That's sir, we cannot just roll it out. So, grabe ang iyang epekto bali. That is why gasala-sala na kumbaga dapat ang tanan sinibaye. Kaya nga, kaya kung higher ang background water level, that would mean more deadly and destructive na mga storm surges. okay. Like for example, sa Yolanda, di ba? Ah. And ini gina-push na further inland. Ang subong, hindi lang nga coastal. So, all subong, ang coastal communities kaya pinaka-vulnerable. Right? And that's why nga, kung magsige ang saka sang sea level, there will be more frequent high tide flooding or sometimes we call it as the nuisance flooding. Ang ining Because inundate, generally, inundated, it's sir, hindi man really- niya nga permanent, sir, no? Nga may tubig. Kundi permi lang siya ginabaha. Oo, amo na sa bali, no? Okay. Okay. So, baskin ano pa diri, sir, ka mga drainage system, mga flood control projects ang gobyerno, pwede makasolve ni sang problem or hindi? Ang aton niya subong nga mga flood control, ang flood control nga ginahambalay, amo na yung flood nga halin sa kabukiran nga panaog. Sa Ang kasubaan. ginahambal tiya nga sea level nga rise sa Balia, ang flooding nga halin sa dagat. Alright? Okay. Ang ilang design yung sinasubong Balia is controlling the water flow from the mountains down to the plains, kumbaga. Amo na yung design, no?
So, ining high tide flooding, ano makasolve sini, sir? Pagpanubog, gidya, sa greenhouse gases? I mean, may isa pagali ka epekto nga gusto ko man i-highlight, especially sa aton subong, no? Na one of the dangers bali because created by sining sea level rise, amo ni ginatawag bali naton nga nga saltwater intrusion. Okay. Kaya ang tubig dagat bali maga-contaminate sang aton nga mga freshwater aquifers nga sa idalom sa duta bali. Kaya kung sa diin kita nagakuha sa aton nga water supply, no? Siguro sa may Bacolod bali, I think you get your water from deep wells. Yes, no? sir. Mga deep wells bali, no? So, May surface water sa kami, but Iloilo, damo gid gyapon deep yes, well. So I don't know kung na-monitor nila bali nga even with this now actually may ara na sang saltwater intrusion kung sa diin mag-aalat ang tubig bali because of sea level rise. Okay. But despite that bali, even without sea level rise, studies have shown nga coastal communities or not nga direct na lapit-lapit sa coastal area kung sa diin may excessive nga withdrawal sang fresh water from the aquifer bali less ang pressure yang ma-push bali ang seawater, so nagasulod na sa contaminate bali. Ini nga problema mas maga-compound bali with seawater with sea level rise, no? So amo na gani nga gina-project Manila nga even ang Pilipinas will have a water scarcity problem by 2040. 2040 na, sir. 19 years from now. Yes, mo nang ilaban sa kabilugan nga Pilipinas because of that problem also. Okay. Water shortage. So, ano diri, sir, dapat ang mga himuon naton sa aton nga mga taga-Palamati kag syempre at least bisan paano may man nag-guide ang aton nga mga officials para at least siguro hindi siya man ma-stop but mapainanay ang pag-eksperyensya naton sa mga problema, Professor? Okay. So, may ara na actually ang ginobraman ang gobyerno sang National Climate Change Action Plan from 2011 to 2018, ano? Actually ni galing ay ni bali mga broad di sa mga guidelines. Siyempre kung halin sa national mga broad na sa sorry. So kung lang tawon mo bali, everything is too broad, all right? Wala sang concrete. So kaya siyempre gahulat man na sila bali sang concrete nga action sa idalom nga level, no? O maga sa nationality ang malaya, no? Pero sa subong nga ako yabay kinahanglanon tumida sa urgency na gid bali. Actually dugay na kami nagahinambal bali. Nga one of the solutions would be creation of natural infrastructure, all right? Ano ni mga natural infrastructure? This includes like barrier islands, oyster and even coral reefs, no? Your mangroves, your seagrass, all right? They can work alone or with built-in infrastructure like seawalls to absorb storm surge, all right? These projects are cost-effective and of course, this can improve the natural environment of the community and at the same time, save important habitat. That is why ang goal number 2 nila sa COP26 is really to improve the natural habitat, okay? Now, in relation to this, may ongoing subong proposed bill bali, no, on the so-called the green belt nasa ano yung sa ang green belt bali nga ang coastal communities now will come up with wala pa sa gina-present pa lang ni sa kapila naman sa baligid present wala pa maaprubahan bali, no, ang green belt ginabugusan ni na sang mangroves kag beach forest. So if we have a good mangrove cover sa imong coastal area, dako ang imong protection against the storm surges and of course the sea level rise man bali. No, of course sila mismo apektado man sang sea level rise ang mangroves, all right? Unfortunately, hindi man tanan nga lugar sa Pilipinas makita ni ang duha nga may mangroves ka sa tubig kay sa ibabaw bali may ara ka sa beach forest, all right? So, gina-propose pala ni sa bali kay of course ini also based on science kay ginapakita bali nga if we have a 100-meter nga mangrove cover, 100-meter bali, no, maka-reduce ini sang impact sang seawater, sang storm surge by 50%.
But if you have a longer bali nga kalabaon nga kalaparon sa imong mangroves, it can reduce to almost 100%. Para nga kung may storm surge bali, pag-abot sang baha bali, mapusa na sa bali sa mangrove. Siyempre, kung lang mga panimanan sa likod bali, kung tayo maprotektahan sa bali. But Aha. at the same time, it improves the natural environment para ma-realize ang mga delivery sa mga ecosystem services and goods sa gina-provide sa aton mangroves, particularly to the marginal fishermen. No? Okay. Sir, amo ni ang rasonayhan nga subong bula sir kamahal sang isda affected gid ang mahulik sang aton nga mga fishermen. Ang isa pa bali kay ang mangrove subong bali no gina-promote gid sa namon as an important climate change mitigation nga sa mga pagtuon bali kag amon man nakita sa amon man obra nga sarili man namon nga resource nga ang mangrove really is a carbon sink. Aha. It's a good it has a very high carbon sequestration ability. In fact, sorry, ang iyang ability to sequester carbon dioxide from the atmosphere is 2 to 3 times higher, mas mataas kumpara mo sa gina-absorb nga carbon sang terrestrial nga mga kahoy nga ara sa kabukiran. Kaya nga mas mataas sa bali no kay kung lang taon over the years na accumulated dira kay ko ng for example lang siyempre ang magtubo na siya, di ba? So may i-sequester, paano ginatang sequester? Ginahigop ang carbon dioxide because it is a plant. Remember your high school biology? Gaga-photosynthesize siya. Ano? So mahimo na sa bali na biomass, i-store na dira bali. So kung mahulog na sa bali ang dahon, ara sa idalom, so matampukan naman sa sang sediment. So nag-accumulate dira, ginatago, bali nga ginatago dira over time. That is why it is a good carbon sink, no? So nga dapat nga amon lang nga untatan na bali ang pag-convert sa mangroves into fish ponds or convert that into other use. Kaya nga pag inukay mo naman ang sediment sa mangroves, may expose naman na bali dira ang carbon, ma-mix with oxygen, magwa naman balik carbon dioxide. Alright? Aton mangrove cover sir sa Visayas area. Let's say abi diri sa Western Visayas. Okay pa man subong. Nag-improve na kay because of the many efforts naman sa rehabilitation. Although may mga iban nga efforts nga misguided because one, they plant the wrong species at the wrong site, no? Location bali sa ilang nga pagtanom. Kaya ang selection sa species dali, no? So dapat may ara na ginatawag namon nga compatibility. And I think 3 weeks ago bala naghatag man ako sang online nga webinar sa isang NUNESCO's group of students kay they are planning to do a mangrove rehabilitation somewhere lapit sa school nila and they wanted to have some technical information. So I gave them a lecture ano mga basics bali kag paano magtanom kag ano ang procedure no sa pagpili sang tanom kag sa lugar para nga hindi mauyang ang inyo nga efforts bali. Wala uyang sa oras kag wala uyang kwarta bali, no? Naamo na siya. Sir, finally sa aton nga mga kauturan, anong mabili nimo nga mensahe kay subong ang mga lugar nga way ginabaha sang una, makibota ka lang subong pila pa lang ka way pa ganin sa ka oras nga pag-ulan nagabaha na, Professor? Yeah, it's because already one of the effects of climate change because of global warming is the increased amount of precipitation or ulan bali. That is why nga mag-ulan grabe ang bubo. That's already an effect. That is already a result no of global warming bali. Kasi especially sa tropics bali, that is why nga sandiin na lang bali isa pa lang ka oras nagbinaha na bali kay grabe ang amount of rain nga nagatupa bali subong kumpara mo sa mga nagliligan nga mga tinuig bali. So, himo lang kita sa kanton ng papel, abisan lang diri sa proper, sir, no? Nga waste disposal. Dalaman actually sa National Climate Action Plan ang pag-address ng waste management because they also contribute to the release of greenhouse gases and of course their physical obstruction of floodwater waste bali kay tugangan pa nga aton ng mga sewerage system actually are
hindi man sa effective, tapos ang aton nga drainage bali is not in place man bali. So ang pag-address ang problema sa climate change is a complex thing really. It needs everybody to have a concerted, coordinated action, hindi nga disconnected bali, para ma-address ang issue naton sa climate change, so that people will be more resilient and more adaptive, no? Also, one of the things that I'm looking at is on increase the funding for local infrastructure, all right? Na dapat ang mga infrastructure climate change resilient, all right? Nga dapat tagaan gid sa kwarta bali disenyo sa mga bago mga building, mga balay kang mga lugar, no? Na dapat i-open up no for patindugan bali. Tapos tagaan pagid ang mga local communities ang natawag naton nga tools to plant smart bali, no? Para nga because may mga available naman nga data, may mga projections naman bali. So dapat hindi nakamuda ya mag-start kay balaan yung bali nga ang area nyo prone na bali for sea level rise nga impact. So why insist bali, no? No. Okay. Tapos ang isa pagid bali, it might be of course ang improvements ang aton mga beaches bali. Although ang pag-construct ibang gabutan sang seawall, but seawall may not be the all solution for this one. In fact, it may even create problems because ano man lang purpose ng seawall ngayon na gina-deflect yung malang energy sang balod. Kung i-deflect yun din na makanto na sa piyak ang damage dito na makanto sa iban nga wala sang seawall, di ba? Okay. So dapat paminsaro man ang pag-design bali. May isa bali nga ginaobra sila subong sa US kay balaan nila bali nga ara nang bang sea level rise sa ila. Ginapataas silang kalsada, no? Kalsada ginapataas. Gina-raise nilang road sila above sea level para makabulig drain ang water para ma-reduce ang tidal flooding. At the same time, they put in already some stormwater pumps in place. I don't know kung makaya na to. That's why dapat ang gobyerno sinima mag-invest sa amo sinibali kaya ara ng problema, no? Problema naman sila kay these things don't happen overnight, okay? It's a slowly occurring thing. Mamarasmasan mo lang nalumos na ikaw sa tubig. So build more stormwater pumps bali para ma-drain out na bali ka. Just like upgrading ng sewage system, no? Isa pagid bali, no, ang i-reduce pagid bali ang excessive nga withdrawal sang fresh water from the ground. Because ini nagakos sang land subsidence or sinking sang ground. Kung mag-sink pagid ang ground, siyempre kung mag-aara ng seawater, mas malunod pagid sila bali, no? So dapat sir, as a surface water, no, we have the rivers. Wani dapat ang kuhaan sang supply sang tubig. So actually kung lantawon tambali, wala kita problema sa tubig. Ang problema how we manage the water. Gasalubra ang tubig, ginapaano lang. So how can we make use of that? Dapat may technologies na, so dapat ang aton gobyerno, no, maghatag na gid sang dako nga porsyento sa iyang budget to come up with all of this nga mga mitigating measures bali. Katamo na sa available nga technologies, they are available. It's just a matter of selecting the appropriate technology suited to a particular site so that we prevent the impact of things bali. Now, ang isa pa gusto ko lang i-share sa imo, no? In some areas bali, no, ang mga shorelines guba na gid sa bali, grabe ng erosion etc. Ang ilang lang sinibali nga option will be is what we call managed retreat. Okay. All right. Of course, it will involve a lot of money, but in some areas, doon mo lang gini ang solusyon bali. In fact, may arang doon. Anong kakatabo dira, sir? Manage, nagato sir? Retreat? Managed retreat, meaning Retreat. Hinay-hinayo na sila relocate bali to a safer area. No? Hining mga yara sa higad sang bye-bye? Oo. Sa mga areas bali nga talagang wala na, hindi nagid bali nga pungga na bali na ano. So this will involve a lot of money, but for me this is one of the best option while preparing for that. Hindi na paghulat bali nga
ara na gid sa bali, tsaka pa lang magpalak-palak naman nga maminsar bali, no? Iba na Okay, bid diri that's sir all sa- nagpaganot pa bala nga i-relocate. But mayroon magkita Republic Act nga nagamando nga dapat ini mga yara sa danger zone, dapat i-relocate sila in a safer ground. Correct, gid. In fact, immediately after Yolanda, nagpagawa na dayon sa guidelines bali for the easement nga 40 meters from the high water mark. Oo. Kaya there's no build zone na siya. No build Yes. zone. Pero No build zone, permanent structure, pwede naman temporary lang. Pero no build zone nga sa ransang tao. problema lang diri sir ang implementation sa end sang gobyerno. Anyway, kanami nga topic dati sa bisin pila ka oras sir nakulangon na kita. But thank you gid Dr. Rexo Sadaba sa gin-share nimo sa buong aga sa aton sa mga taga Palamati. Thank you so much sir. Mayong aga. Okay, maraming salamat sa paghatag sa opportunity para maka-ataman kita sa aton nga nahibalan gamay pati sa climate change. So saliwa, thank you and good morning sa tanan nga tagpalamati. Thank you very much to you, Bombo, Erlin. Okay, madam nga salamat kay Dr. Resurrection Rexo Sadaba, isa sa mga biology professors sa Maya University of the Philippines sa Visayas sa Miag-Aw. Si Dr. Rexo Sadaba is awarded sa bilang 2019 Distinguished Alumnus Award in Environmental Rehabilitation and Management sa 2019 UP Alumni Homecoming sa UP Diliman, Quezon City. Agin hatagan ni isang pagkilala ang isang expertise sa marine science, teaching and research dedicated to the conservation of mangroves and for encouraging the involvement of all stakeholders in protecting coastal fisheries resources. Namadumadawa ninyo ang nagaluntad ang oil spill baladra sa may Guimaras. Siya ni ang nagpanguna, siya nagserbe bilang manager sa UPV Oil Spill Response Program sa multi-awarded researcher and teacher and at the same time environmentalist. Kilala sa iyang marine science expertise. Sige, medyo technical ning tubig ko na to na bata kinanglan naton nga tagana sang igtalupangod ang gina-experiensya na naton sa buong din na naton maintindihan no ang lakata sang panahon na bala. Sa una, pwede ka pa manasiling, pwede ka pa makapainit-init Bombo Jazz, no? Bombo Kim, pwede ka pa kainit-init, makapainit-init para nga makakuha kita sang vitamin D. Tisubong dapat temprano kapag yun. Kaya kung alas 8 media na sos gabete ang init. Hindi na natin na maintindihan ako kaysa ganit sa Burman sa wala so swerte man gyapon na kainit. Nga supposedly tikita diri sa Pilipinas ang una to ya na predict mo na gid nga mo nga mga binulan, this is the hot or the dry season. Ang tigilinit. At sa mo nga mga binulan, sa mo nga mga binulan, amo na ni mga bagyo months, mga rainy season. Kasi mong budyos, nagatalikod pa na yan sa init sa ngadlaw mo. Pati subong kung madlawan na ka, ang makuha mo na sunburn na. Ay, subong na social media pa lang, sos hindi mo na magwantahan na bala ang kainit sang adlaw. Ako naman ini sang kaimuan man nato ng mga tao. Dati suway ang mas hindi na pagulaton sang naton ng mga tao kag sa bilog sa nga kapungsuran. Bilog na kalibutan nga mapektuhan kag hindi na naton ma-save ang aton nga Mother Nature. Basi mambal kita o kan aton nga Mother Earth. Basi mambal kita nga mayo man ganing kami nga explore sila to sa may Mars. Basi ko na pwede man mabuhi ang tao dito. Hindi man kita pwede makambal nga di masaylo lang kita sa iba nga planeta kung bago ba na ang planeta nga Earth kung ang kalibutan way pa na to na pamatod-an to kung pwede man gin mabuhi ang tao dito. In fact, one-way ticket lang na gani ang pakadto dito sa Mars.
ang mga nag-umaupod pala sa misyon. I-check na nila kag nakanda na sila nga tiba si didto na lang man sila tuod mapatay, or pwede nga mabuhi man na didto ang tawo. Sabong nga mo ni may isa sa mga problema naton, mayroon sa nga pila ka mga areas sa mga inundated na gid bala, mga nagasaka galayon ang level sa nga tubig dira. It's because why ni sila nagalugdang nga bala, why man na sila nagakatunaw na dira ang duta, but because of the rising sea level. That is why mo ginaduso naton na diri sa Bacolod City Water District, kamo nang isa sa mga pamaagi o kung sa mga kabangdanan ang salt water intrusion sa aton nga mga aquifer, sa aton nga sources ang groundwater. That is why nga dapat ang management diri sang aton water supply bala, hindi kita magsalig sa ground water paagi sa pagkutkot nga pagkinutkot sang deep well. Mas nagakapugday bala, mas nagausmod ang ground kung labi kita dara nga nagakutkot sang bubon o kung sang deep well. Kay kanamo hindi problema mo na ganin siling ni Dr. Sadaba, hindi problema sa Pilipinas ang tubig, nagasulubra gani ang tubig diri sa aton. It is just with the management kung paano ini nga mintras sa tanto hiluway lang naton nga maistaran ang Pilipinas. Iba na sining parte sang kalibutan ang ining COP26 sa Banwang ginapatigayon dito sa may Glasgow, Scotland. May pila pa na dire ka mga istoryahan nila na patpat naman nato ni Dr. Sadaba. Iba na sining gani nga mga pungsod nagkomita na bala nga ti dapat ang ila sa nagamiton is na mga electric cars. Kung na kay sabing problema sa gobyerno naton, kaalam actually sa aton sa mga Pilipino, kadamo dira sang mga naimbento bala, mga innovations ang mga estudyante, bisan mga estudyante palang ganin sa may kolehiyo o kon sa sino man dira nga mga mangin alamo ng problema lang is ang pagsakdag kag pagbulig dira sang ato na gobyerno through the Department of Science and Technology. Ay hindi na naton na dapat paghulaton nga ang aton nga mga kapuhan ang masunod sa aton subong te okay pagawa, but nagaantos naman kita. In fact, sa iba ni mga kapungsuran, hindi makontrol ang mga wildfire. Pagka sining kainit, napagibala sang tiyampo, nag-eksperyensya sila sang heat wave, karamo sa mga nagkakalamatay, abangod sa may heat stroke. Hindi paulihi ang tanan. Bisan sa simple pa lang ninyo, so nga mabulig banwa, ang ining paghaboy na to husto sang basura. Kita hindi man magproblema, mapabuin-buinan na to na bala ang ining epekto ay sang pagbaha plus pagingadaan nga mayara sang high tide flooding because of the increase sa may sea level. The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference Update. Sige, hadugay pa ni ang COP26 o ng United Nations, ang United Nations Climate Change Conference o ang Conference of the Parties. That is why ang ginatawag ining COP26. The 26 parties, Conference of the Parties, na ginapatigayon sa mga dito sa may Glasgow, Scotland. Isa na pagkita nato na sa iban nato ng mga public affairs sa programa diri sa Bomba Radio Philippines. Just 7 minutos ang nakaligad sa takna ang kalasan 9 sa aga. Magabalik kita dali sa Bombahan ay Digtime. Bombo Radio Bacolod. Fast Paradyo Bombo.
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mayburoan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura, illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulot
butangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkot. Number 1! Basta Radio Bombo! 30 minutos sang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Atensyon sa mga nagahulog sang entries so diri sa aton nga promo sa 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio and Star FM. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato na sa nilabing unang daily draw winner para sa buong adlaw sang Miyerkules sa oras nga 30 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Siya ang nagamit sa Silver Swan bilang proof of purchase gina-check na ni Sir Rodel Longara sa sining entry. Taga Mambulok, Barangay 10, Bacolod City. Mambulok, Barangay 10 sa siyudad sang Bacolod. Ang aton sa winner, congratulations, Gina Tupas. Gina Tupas sang Mambulok, Barangay 10, Bacolod City. Ikaw ang aton sa taga Daog Subong, alas 9:30 sa aga. Kasang tubtob alas 3:30 karon sa hapon sa pag-claim sa imong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio sa liwat. Gina Tupas sang Mambulok, Barangay 10, Bacolod City. Ikaw ang aton nga taga Daog magpadurong diri sa istasyon sang Bombo Radio dala sang duha ka valid identification card with the picture. Sa liwat, Gina Tupas. Ikaw ang ating tagdaog, alas 9:30 subong nga aga. Congratulations! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes.
Ako si Agripina Longakit sa Barangay Pilisa, Bacolod City. Ako nagdaog sa 1-2 panalo ng Bombo Radio Star FM Part 20. Dako gid akong pasalamat. Ako gid ang una nga buy na mano nga nakagabutan ng akong pangalan. Ako nakabaton sa 500 nga cash kag ang gift pack. Ang premyo ako ning gumahiton pa dugang sa ako lod sa akong tiyanggi. Lutoon to ang gift pack ko, lutoon ko ni para sudan sa among pagkaon. Kag nagpasalamat man ako sa mga sponsors. Ipangagda ko tanan sino aga pamati mag-entra man kamo sa Bombo Radio para magdaog kamo pareho ko. Mayo man pangabuhian ninyo kag makarabi na gini paabot naton sa Grand Draw sa December 25. Basta isa man kamo makadaog sang 1 ka milyon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect.
Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sa aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program with you. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites
and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kun makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ang husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon.
Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. 47 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalik ka dali sa pagkapangalagad sa bombohanay big time. Yarin na ang isa nato na katagdaog dali sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Bato na isang 5 kagatos ka pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Yara sa Mayo Studio Wabi sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Liani Zil Minardo. Kamen! Sa Bombo Arlene Live kita diri sa Studio B, kaupod si Nanay Gloria Casipi sang halin sa Banwa sang Morsha. Bombo Arlene, amo ini ang ato nga tigdaog sa 1-2 Panalo promo Part 20 year 2021. So Nanay, kamusta ang pangabuhi naton? Okay lang pero pigadong gid. Yes, so ano ang imo sini nga proof of a purchase ganin na gindagdag sa Dropbox nga ikaw ang nagabutan? Rexona. Sa mga kapila ka na naga-intra sa mga promo sa nga Bombo Radio Bacolod kag Star FM? Halin sa una naga-intra na gid kuya. So nakaagi ka naman daog sa nag-intra? Oo, nakaagi na ko daog. So may idea ikaw na kung anong imo pagadagon subong nga promo? Grocery nga nasulod sa balde kag 500 pesos nga cash. Yes, insakto ginanay amo ini ang gift box nga worth 650 kasubong man ini ang 500 pesos nga mayara no total nga 1,150 tanan ang imo nga pagadagon sa subong. Sanay anong imo nga trabaho gani? Wala sa balay lang kasagod-sagod baboy May bata pa ikaw na nga gamay? Wala na apo lang ara sa balay, isa lang ka apo. Okay. So na hindi ta na pagpadugayon ini na Bombo Arlene igahatag ta na ini. Nami ako no hamot. Yes, sa Bombo Arlene? Nami akon hamot. So, Marexona gid after every bath. Yes, kinanglan gini Bombo Arlene, no? Dapat manami gini ang aton nga personal hygiene sa mga Rexona gid para hamot ang ilo. Kasi nanay, nag-Rexona ka nay? Oo, ang apo ko Ang apo ni nanay, Bombo Arlene, kahit isang una, ang uso pa yatawas Bombo Arlene, subong ya damo na ginang Rexona bakal lagid ni Bombo Arlene. So Bombo Arlene, igahatag ta na ini ang premyo ni Nanay Gloria. So na una nga hatag 100. Ikaduha nga hatag 200. Ikatatlong nga hatag 300. Ikaapat nga hatag 400. Ikalima nga hatag 500 pesos. Alright, congratulations Nanay. So diin mo ni Nay paggagamiton ang 500 pesos. Mabakal ko karon mga proof of purchase kag sudan So, dako na ni Nay, no? Nga bulig. So, may gusto ikaw, Nay, nga pasalamatan. Nagapasalamat gid ako sa Bombo Radio, sa mga promo, kag sa mga sponsor. Madamo gid nga salamat. Ano ang imo, Nay, nga mahambal sa aton, nga mga kauturan, kag mga tigpalamatik? Kung kamo, why pa kamo makasugod, intra man kamo, kay para magdaog man kamo parehos ko. Yes, basta Barangay. Radio, Bombo Arlene. Barangay ano ganin sila sa Morsha? Barangay ano ka sa Morsha, Nay? Barangay Blumentritt, Sunrise Village, Morsha, Negros Occidental. Taga Barangay Blumentritt sila, Bombo Arlene. Sa do kapila na tadira magabisita sa Barangay Blumentritt sa... Okay. Sige. Bumulyan. Sige. Upod sa kay nanay. From Barangay Blumentritt sa may Banwa sang Morsha. Ang kauturan nato na dira sa may Morsha, very helpful agad. Bumulyan. Yes, sa Bombo Arlene. So Bombo Arlene, no? Nanay, okay gid o na happy gid ba lang feeling nga ikaw nakadaog sini sa 1-2 Panalo promo? Siyempre happy kay may kas ako ka grocery nga madala karon.
Yes, so din ka na subong na tapos mo diri nga nakuha mo ng imong premyo magapulit na tayo ikaw. Oo, mga puli na. Salamat gid sa Bombo Radio kag sa Star FM. Yes, sa Basta Radio. Bombo, number 1. Yes, so Bombo Erlin, no? Dako gini ang pagpasalamat kay kalipay ni Nanay Gloria gani Bombo Erlin sa mga tiga palamati da nato na pwede pagid sila sini maka dagdag sang ilang nga mga entry no sa ginalawag mandira nga mga proof of purchase sa mga drop box nga ara sa ila lugar Bombo Erlin. Gloria, ano gani ang pilyado ni nanay? Kasipe Bombo Erlin. Kasipe. Okay. Sige, thank you again, da Bombolyan. Yes, sa Bombo Erlin, gikan diri sa Studio B, ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo. Nanay Gloria Casipe sa barangay Bulumentrita sa Maya Banwa sa Murcia. Nagaling ang pagmamati manadra kaya Sheng sa may Ching sa may barangay Pandanon, Silos. Mga helpful mga kotoran na to nadra labi na sa mga medyo maalangan na bala sa dalan. Halin na ka sa may Bacolod pa Salvador Benedicto or from Salvador Benedicto going na sa Bacolod. Sige, 53 minutos ang nakalikas itak na ang alas 9 sa aga. Tapos sa nangatan nga tiyampo dari sa babangalaga isang Bombo Hanay Big Time. Iba't nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Hanay Saudo. Dili kita mang sa matutod nga numero 1. Dili kita buwas sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!